Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Isla sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag saramang kami matanaw sa Kabangkalan Kika Channel 11 sa syudad sang Kabangkalan, Himamaylan kag sa Banwa sang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita subong adlaw. NPA nga napatay sa enkwentro sa Special Action Force sa Ilog naglabot na sa 4 mga pumuluyo wala sa gihapon makapauli sila balay. Sa Sagay City, Iloy kagiya 2 ka tuig nga bata patay matapos maglabog sa tricycle nga ila ginasakyan. Bacolod EOC nagahinyo sang dugang nga manpower kag equipment sa tungasang pagsaka sang COVID-19 cases. Sunog sa karinderya nagtugas ang brownout sa Sipalay City. Kag sa good vibes, Lola Francisca mahimo magbaton sang 1 million pesos bilang oldest living person. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Gender and Development o God Awards and Incentives sa project ang ginlusar sa probinsya sa Negros Occidental. Ini ang nagatuyo nga makitaan kasubong man ma-document ang mga kag makilala ang mga negrense nga kababainhan kasubong man kalalakinan nga ayhan bilang sa ila individual nga kapasidad o kunang grupo nga ila nga ginatapuan ang naghatag sang kontribusyon sa gender and equality kag women empowerment. Mahimo ini ang paagi sa ila nga mga advocacy o kun mga tika nga ginpatuman sa tion sang declaration sang Beijing Platform for Action humalin sang 1995. Tuyo man sini nga makilala kag maghatag sang incentive sa mga negrense nga kababainhan nga ukon grupo nga nanginhuwaran sa patag sang sports, environmental protection and management, youth leadership, farming ukon food production labi na sa tion sang pandemic. May 2.4 million pesos nga pondo para sa amo nga proyekto. Samtang ginkilala man sa amo nga programa ang mga nagpakigbahin sa Because Women Count 2021. Sa number 9, sunog sa karinderya nagtugas ang brownout sa Sipalay City. Nagtugas ang kapintunga sa oras nga brownout kagabi sa syudad sang Sipalay ang nagluntad nga sunog sa isa ka karinderya sa Purok Humayan, Barangay Mambaruto. Sandig sa investigation sa Bureau of Fire Protection ang wala mapalo nga uling sa dapog among gintunaan sang sunog. Nalabot sunod sa BFP ang poste sa atubang sang karinderya nga nagresulta sang brownout. Ginabulubanta 50,000 pesos ang halit niya gintugas sang sunog sunod sa BFP. Sa number 8, NPA nag-ako sa pagsunog sang 3.5 milyones pesos nga balor sang heavy equipment sa syudad sang Himamaylan. Ginako sang rebelde nga New People's Army ang pagsunog sang 3.5 million pesos nga balor sang backhoe nga amo ang ginausar sa road development project sa bahin sang Barangay Carabalan sa Himamaylan City. Sandig sa statement sang NPA, ang road project ang magahatag sang benepisyo sa mga dalagko nga negosyante kag sa mga mining companies kag ini ang magahatag sang halit sa mga indigenous peoples nga nagapuyo sa kabukiran pati na sa palibot. Dugang pa sang grupo, may mga kapitalista nga damlag paluyag magbutang sang plantation kag dam sa lugar pati na mga mining exploration. Pero ini ang ginbalabagan sang indigenous peoples group. Ang mga IPs kag iban pa nga mga residente sa palibot amo abi ang mahalitan sunod sa NPA bungod sa madulaan ang mga inisang puluyan kasubong sang palangabuhian. Ini ang kabangdanan nga ila ginsunog ang backhoe bilang pagpamalabag sa proyekto. Sa number 7, sa Sabado natalana nga magasapol ang katapos ang Love Negros. Hindi lang para mag-finalize ang ilang lineup, kundi pati na ang pagkuha sang Certificate of Nomination and Acceptance gikan sa ilatag sa kapartido.
Sa muman nga adlaw magasapol ang United Negros Alliance o Cunyunega pero ining mangin isa ka virtual nga meeting. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson nga pamuno sang Love Negros, magasapol pa sila ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sang UNEGA. Bahin sa ila filing sang Certificates of Candidacy kag wala pa sang petsa sa ila nga filing sang COC. Kag dungan sila nga mga provincial candidates nga maga-file sa mga adlaw pero sa lain-lain nga oras para wala sang pagdagsa sa talatapan sang COMELEC suno sa gobernador. Istoryahan man nila ni Ferrer suno sa iya ang mga lugar nga mayara sang pagsumpunganay sang kandidato sang Love Negros kag UNEGA. Sa syudad sang Himamaylan suno kay Lacson, ila na ginhatagan sang ligwa si board member Tinto Bascon nga maghatag sa iya announcement angot siya nga desisyon nga magpapili bilang alkalde sa Himamaylan. Lakip na diring iga-appoint sini nga mga magatalo siya nga magpapili bilang board member sa 5th District. Dako ang posibilidad nga mangin zona libre ang Himamaylan suno kay Lacson. I have to sit down, of course, with Onega with regards to this. Both are our friends, so it's very difficult to just choose one. Okay, so although I will sit down, of course, with the Vice Gov on how to handle areas where there is two individuals contesting the same seat. So, anong possibility ko na masuna libre man ang Himamaylan? Highly possible. Sa number 6, babayi nga isa sa mga gintiro sa wala pa makilalaan nga gunman sa Barangay 2 sa Bacolod ang nagtaliwan. Ang biktima nga ginkilala sa PNP nga si Lorenza Prado, 33 anyos, ang napatay bangod sa pilas nga iya naagong tugas ang pagpaniro sa Purok Lampirong Barangay 2 sa Bacolod kahapon. Ang biktima nga taga Victoria City amo ang una nga gintiro sang gunman nga nakaputi nga t-shirt kag naka-helmet sang makaduha ka beses. Madason man nga ginalabyan sang gunman ang isa pa ka lalaki nga nagabakal sa malapit nga Tiangge sa lugar kag gintiro. Ang biktima nga ginkilala kay alias Chris ang dead on the spot bangod sang naangkon nga pilas tugas sang igo sang bala sa ulo. Hindi pa mapatod sang katapos ang Police Station 2 kung ano ang motibo kag relasyon sa mga ginpamatay nga biktima. Warmest greetings to the Digicast Negros family on its first anniversary. The 1987 Constitution recognizes the invaluable role of the free press to a vibrant working democracy and to the overall development of our society. I thus congratulate the Digicast for promoting its brand of responsible online journalism and information broadcasting for the benefit of all Filipinos, not only in Negros but all over the country and abroad. Thank you, and may you have more success in the future. Iloy kag duha ka tuig nga anak patay sa aksidente. Patay ni isa ka Iloy kag iya duha ka tuig nga anak matapos maaksidente kahapon sang hapon sa highway sa bahin sang Barangay Makiling sa syudad sang Sagay. Sandig sa investigasyon sang Sagay PNP, ang tricycle nga ginamaneho sang amay ang nagasunod sa di pasahero nga jeep. Hinali ilang nagpundo sunod sa pulis ang jeep bangod may nagpanaog nga pasahero kabangdanan nga naglikaw ang tricycle. Gubang signal kag brake lights ang di pasahero nga jeep sunod sa pulis amo nga wala ini madiparahan sang amay nga nagadala sang tricycle. Gani ulihin naman ang iya nga paglikaw kag nabunggo ini sa kilid sang jeep. Nagresulta ini sa paglabog sang iya duha ka tuig nga anak nga yara sa iya atubang kag sa iya misis nga nagaangkas. Paglabog sa piyak nga linya, nabungguan naman sa nagasugata nga military type nga jeep ang mag-Iloy kag nagtugas ang ila kamatayon. Gin-detain pareho ang driver sang di pasahero nga jeep kag ang nakabunggo sa mag-Iloy.
Sa number 4, 8 sa siyam kadugang nga COVID-19 Delta variant case sa Bacolod ang nagnegatibo na sa virus sa liwat nga pagpaidalom sa RT-PCR test. Gani ginlift na sang Emergency Operations Center ang lockdown sa ilatag sa ka mga puluyan. Nalakip sa dugang nga mga kaso ng COVID-19 Delta variant ang 57 anyos nga lalaki nga taga Barangay Mandalagan nga nalatnan sa COVID-19 Delta variant. 3 pa sa iya nga mga kaupod sa puluyan ang nagpositibo man sa COVID-19 Delta variant. Matapos magwa nga negatibo na sa virus ang sang ilang nga PCR test, gilayon man nga ginlift ang lockdown sa ila puluyan. Suno kay Dr. Chris Sorongo ng Deputy for Medical and Analysis sa Bacolod Emergency Operations Center, nalakip sa mga nalatnan sang Delta variant ang 62 anyos nga babayi, isa ka 29 anyos nga lalaki kag 6 ka tuig nga bata nga babayi nga lunsay kaupod sa puluyan sa napatay nga 57 anyos nga lalaki. Samtang ginlift man ang lockdown sa balay, tatsang 3 pa ka mga kaso sa Delta variant sa Bacolod. Inisang magnegatibo man ang resulta sa RT-PCR test sang 42 anyos nga male nurse sa City Health Office, 35 anyos nga BPO nurse kag isa ka 65 anyos nga babayi nga taga Barangay Villamonte. Ginlift man ang lockdown sa pulian sa 58 anyos nga driver sa Barangay Alihis sa magnegatibo ang resulta sa iya RT-PCR test. Kabahin siya sa 21 na tanan ka mga nalatnan sa COVID-19 Delta variant sa Bacolod. For the month of September, as of today, we have a total of 47 deaths. Taas na po? Taas na siya. Kung ang tao mo, ano pa lang ta? Mid pa lang ta. Kasi ma-surpass ta ang last year nato nga September deaths. Last year, ang pinakataas na nga death is 76 for the month of September. So, subong sini, ara kita sa 47, nag-average kita 3 deaths per day. Di kung lataw mo, tunga-tunga pa lang ta, kung amon ang trending until the end of the month, di masi makalabot kita no binta nga mortality for this month. But, ang atong Emergency Operations Center, ang atong Command Hospital Command Center, gatingwa gid, naga-double time gid sa atong prevention, detection, isolation, treatment, ang mga strategies together sa aton mga chiefs of hospital, kag ibang healthcare workers, nga wala na may madugang pang mortality sa ato nga COVID-19. That's why gapil. Sa number 3, karon nga padayon ab sang COVID-19 cases sa probinsya, gobernador nagapanugyan sa mga Negrense nga proteksyonan ang kaugalingon. 2,043 ang active cases ang Negros Occidental kag may siyam kabago nga COVID-19 related deaths sandig sa September 14 nga report sang Provincial Incident Management Team. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, nagapati siya nga sa dalagan sang sitwasyon subong malampuasan pa ang damlag pinakamataas nga na-record sa kadamuon sang kaso sang COVID-19 sa probinsya. Lubos man ang iya pagpati nga dala ini sang Delta variant. Ang mga ospital puno na. Sinilamang gin-convert sang probinsya ang ospital sa Himamaylan bilang COVID-designated hospital sa tunga sang pagdamo sang pasyente sang COVID-19. Hindi na maglayo ang sitwasyon sa Metro Manila suno sa iya. Gani nagapanawagan ang gobernador sa mga Negrense nga magpatuman sa mga tikang nga maproteksyonan ang kaugalingon. Kung nakaschedule na sa bakuna, dapat magpabakuna naman. What is happening in Metro Manila is also happening here. We have even our private hospitals in Negros that are full capacity already. No? So, my appeal to the Negrenses is you really have to protect yourself. This is not a joke anymore. And if you have a scheduled vaccination, do not miss it, no? Because studies show that those that are especially fully vaccinated are protected more. I would like to take this opportunity to greet Digicast Negros, no? Of course, sa team ni Romeo Subaldo Jr. and to the team of Carla Gomez, no? To all the journalists, to all the media men and women, no? Of Digicast Negros, a happy first year anniversary. The reason for this performance is because the people trust you, no? Grabe ang pagsalig ng tao sa inyong team. So to Digicast Negros,
congratulations, a happy anniversary. Always remember that you have the support of the Happy first year anniversary, Digicast Negros. Congratulations and more power. Sa number 2, Bacolod Emergency Operations Center ang naghinyo na sang bulig sa Department of Health para sa dugang nga medical personnel kag hospital supply bangod yara na sa kritikalang kondisyon sa mga ospital sa Bacolod tugaman sa pagsaka sang COVID-19 cases. May report si Nico Delfin. Bangod sang nagasaka nga demand sang supply sang oxygen sa mga ospital, katunga na lang karon sang ila gina-order nga supply sang oxygen halin sa ila supplier ang nagalabot sa dealer sang medical and industrial gas supply diri sa may Dalan, Burgos sa Bacolod. Suno kay John Ray Flores, supervisor sang baligyan, masami wala sila sang may mahimo. Ila binako ng ila mga customer ang mag-ayo nga bisan katunga na lamang sang supply sang medical oxygen ang ila itugong mangod. Pero wala na kami sa pagwaki. Amugid ang wala naman ang plan tayo supply sa mga na sila short sa liquid subong. Kaya so bisan may mapatugong di ano matabuman nang gina-refer nyo anay? Makomodate sa tanan pero ma-delayed lang siya. Ma-cater ta tanan pero ma-delayed lang siya kay tungod na-delayed man ang planta naton. Wala man sang pagsaka sa presyo sang oxygen tanks kag bisan sa oxygen refill. Ang isa ka 60-cylinder tank nga may kabugaton nga 50 pounds ang naghamboy sa masobra 8,000 pesos. 650 pesos naman ang refilling fee. Suno kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng Emergency Operations Center, may mga on-standby pa nga oxygen supply ang syudad. Pero naghinyoan sila sang bulig gikan sa Department of Health para sa dugang nga medical supplies kag medical personnel, bangod yara naman sa critical ang utilization capacity rate sa mga ospital sa Bacolod. May 4 na ka mga ospital ang temporaryo nga hindi makabaton sang COVID-19 kag non-COVID patients bangod puno na. Nalakip diri ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, Riverside Medical Center, Bacolod Adventist Medical Center kag South Bacolod General Hospital. Nakababalo na kita sa mga kinahanglan naton nga augmentation sa human resources sa aton mga healthcare workers. Nagpadala naman kita request sa mga Philippine Red Cross pag sa ato Philippine Army as far as modular tents are concerned. Kaya basta mag-set up kita sa mga tent hospitals sa mga lain-lain natin mga hospital para at least miskandra na sa emergency room may maasikaso sa ato mga pasyente nga kinahanglan gid nga butangan sa oxygen, high flow. Ginsiling ni Sorongon nga ang pagsaka sang utilization rate sa mga ospital ang tugaman sang pagsaka sang COVID-19 cases nga posible tungod sang Delta variant. Sumugod sa bulan sang Setyembre, naglabot naman sa 47 ang COVID-19 related deaths sa syudad. Critical na kita, very alarming hanggang katabo sa subong, pila ka semana man nga nagnubuhaton kaso pero gulpi siya nag-surge. Kaya nakita ta ang mga rasones sang surge naton. Almost 95 to 96% sa mga kaso naton sa bungaran sa ospital unvaccinated gid. So nakita ta ang major factors ang surge ginaigo subong ang mga wala na bakunahan. So gabay pa ini maging dako nga mensahe nga naga-remind sa pumuluyok ano kay importante magpabakuna, ano ka effective ang bakuna kag vaccine works. Ang early detection, prevention kag cure pati ng pagpabakuna sa mga vaccination centers ang hugot nga ginapanawagan karon sa pamunuan sang AOC agud mapaiway ang pagkautas sang kabuhi tugas ang virus. Ginahinyo nila ang pumuluyo nga ipabilin man ang ECQ mindset sa tagsa-tagsa agud mapunggan ang paglapta sang COVID-19. Sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Mga residente sang sitio Balik-Balik sa Barangay Tabo sa Banwa sang Ilog ang wala pa magpinauli sila balay matapos ang nagluntad nga encounter sa tunga sang SAF kag NPA kahapon. 4 ka mga NPA ang napatay kag 2 ang nasamaran. May report si Romeo Subaldo. Tagbalay! Tagbalay! Daw naging ghost town ang iningabahin sang sitio Balik-Balik sa Barangay Tabo sa Banwa sang Ilog, wala sang tawo.
Puro mga kasapatan ang nagkalabilin sa mga pamalay. May mga puwertahan nga bukas pa, ang iban ginbangilan. Pila lang ka metros gikan din natabo ang encounter sa tunga sang Special Action Force ang PNP kag sa mga katapos ang New People's Army mga alas 7 sang aga sang kahapon. Naglawig sa masobra 1 ka oras ang bayluhanay sang lupok. Mga alas 11:30 subong aga dapat sa mga muning oras sa mga normal nga inadlaw masako ang mga pumuluyo diri dapat sa pag digamo na para sa pagpanyaga pero natabo diri sa karon wala sa mga tao nga nabilin diri sa komunidad nga hindi nga malapit kundi natabo ang encounters sang kahapon diri sa may banwa sang ilog. Makita mo sa likod ko bukas pa ang pertahan sa isa ka balay nababayaan na lang nga wala sang tao diri. Wala kita kabalo kung ano natabo base nga bangod sang paggulpi nga pag binayluhan sang lupok nagpinalagyo ang mga residente kag wala pa makabalik tubtob sa karon. May manugbaligya pa kuntani isang ice cream nga masulod sa lugar pero ginhambalan siya sa mga barangay officials nga wala sang tawo didto kag hindi lang anay magsulod sa lugar. Dalang kagawad. Di ka ko makadto? Baligya? Ice cream. Wala na tao. Wala dito kami halin. May counter da kagapon. Wala na tao. Naway da ka ba? Gapon kanto mi daw ay na tao subong. Sa siningat siyanggi sa guwa sang sitio nag-standby ang mga residente sang balik-balik. Istorya ni Juan Sipino, natabuan nga yara siya sa likod sang katapos sa mga SAF kag nagapanghawan sang iyang kampo sang natabo ang engkwentro. Kaya to ko tabuan sa likod sa mga SAF nga nagpalupok. Nagdalagan man ko sa karabaw ko papuli. Oo. Abot ko sa balay, may haraman sa balay nga bantay. Masapan? Oo, teki nga, dala mo, ko sa ako. Nalunod sila, armas, hindi ispading ni. Apat na mga katapos ang NPA ang napatay, isa dari ang ginasiling platoon leader nga si Christian Vargas nga tumandok sa barangay Kanusong sa Ibi Magalona. Sunod sa iya Iloy, mga 5 na katuig gayara sa hublag ang iyang anak kag wala niya na ini mapunggan. Ikaw mismo nakakita sa balita? Nakabati sa balita? Bata ko. Pagpapabalisi mo nang sulod sa ulo mo nga muna natabo. Di anon ta nakaroon kay amo na yang prinsipyo wala ta da may lahimo. May isa pagig kapamilya nga nagpadulong sa Ilog Police Station kay nakita nila ang ngalan sang ilang himata nga isa sa mga napatay. Sa pagkahibalo sang iyang misis, construction worker ang iyabana nga si Joel Fundador sa Manila. Wala pa nakalarga sa balik naman nag-ubra kay yang kuan kay nag sa mo mason sa mo. Mason na obra. Wala ka makalitaw sa punerarya? Wala pa. Muna gani nga i-confirm na namo di cellphone na may picture. Di ba lang picture mo tanaw na namo. Pagid ka mga NPA nga napilasan kag may M16 rifle nga na-recover ang otoridad. Suro sa investigador sang Ilog PNP nga si Police Staff Sergeant Joseph Fustiera, nakabaton sang impormasyon ang SAF nga nagapangilkil kag nagapang-recruit ang katapos ang NPA sa among lugar, amukon nga agin operate nila. Nung na-verify nila, mayroon doon presence ng mga CTGs. Which is according sa intel information is nagkakandak sila ng recruitment at extortion activities sa area within that area. Bangod sa insidente, nagbiya ang mga residente sa ilang lugar, bangod sa kakulba, kag ang ilang ginapaligban, amo ang mga kabataan. Ilan na mga daan? Nga, gawin lang kami sa baron. Try kami sa motor, makakagawa lang kami pamilong ko. Grabe ko ba sa bata? Oo Kung kami mga tigulang, tumauki kami kay ti maningkaras man kami po kay ti kung may sinabalikin sa padayan na. Mga kabataan? Mga kabataan. Ang ini nga lalaki, ginahakos ang 3 katuig nga bata. Matapos mabatian ang sunod-sunod nga lupok sang kahapon, wala untat sa paghibi ang bata, kay ina ginhilanat na ini. Gilanat? Gilanat sa bong? Gilanat yan Sa kulba? Tingnan mo lang. Diba, ang bulong? Pilat ko pagani karon, pilit ka. Suno kay punong barangay Emily Trimucha sa barangay Tabo, sa nabaton yung impormasyon, mga isa kagatos ka mga residente ay nagbiya sa ilang mga pamalay. Galing kaya mo na blessing sir, hindi naman maibitar ang inakakulba. No, kay basi bala sila ang balikan dito nga masiling abi nga tungod sa inyo. Inang ginamo kami sila diri sa katuan kami sang military. So hindi ta sila sir basol kung nga nagwa sila diri sa amon. Bisan sila ngayara sa barangay proper, ang nakabati pa sang sunod-sunod nga nilupok. Delikada na kuno nga malinong ang ilang barangay, kag subong naman liwat na tublag sang natabo nga engkwentro.
Sa Good Vibes, ginakabig nga Centenarian nga si Lola Francisca Susano sa siyudad sa Kabankalan ang mahimo magabaton sang 1 milyon ka pesos nga cash grant. Sang inila nga Sabado, nagsaulog sa iya ika-124 nga kaadlawan si Lola Francisca Susano nga taga siyudad sang Kabankalan. Gani ginduso man sang katapos ang Kongreso nga siya ang mapasidunggan pinaagi sa financial grant bangod man sang iya nalabot nga monumental achievement. September 11, 1897 sang ginbunag si Lola Francisca. Suno kay Senior Citizen Party List Representative Rodolfo Ordanes na bato na sang Guinness World Records Organization documents para kilalahon siya nga world oldest living person. Ginalauman sang kongresista nga maamligan si Lola Francisca kag mahatagman ang iya nga ginakinahanglan. Ginausisa naman karon sang party list group kung nabakunahan na si Lola pati na ang mga nagatatap sa iya. Nick, nakatilaw ko ni sa una interview kay Lola Francisca. Pero mga several years back, do medyo kusog-kusog pa to siya kaya nagasabat siya sang pamangkot. I'm sure ginrelesi mong sekreto niya for long life. Sang una, pag idya ko niya, Nick, utan na ginakaon niya. Kabay no, makalabot man tatan. Grabe, amo ginahando mo. Actually, isa sa ginalagas sa subong record, Barbs, nga ang record holder black sa current karon sa Guinness amo si Kanita Nakasang Japan. So 118 kung mapasa ni tanan ng documents, kabay nga si Lola Francisca na ang kabigon nga pinaka-oldest living person sa kalibutan. Belated happy birthday kay Lola Francisca. Yes, belated happy birthday kay Lola. No? Kag amuyad to ang nagapanguna nga mga balita sa Isla San Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ka sa nagakatabo. Pero dapat balanse kag insakto nga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtubwas ako naman si Nico Delfin. Maayong hapon.